posisyon karon nga kagabihon. Wow. Ari kami diri namit kay nag-igupigop kami balot kaya bakod do kadugay na kami wala ka tigsim sabaw kabalot ba galing kay do ka mahal na gid subong sa presyo eh. Gataas na gilalanat sang balot subong bisan ihampak mo sa ulo sang una sang upod mo do hindi ka gid ngilin magampak kay kabrato lang sa presyo. Subong di kayo magampak sa ulo dapat sigurado agad gas shop ta. Isut mo ang ball. Pila na Is 25 na? 25 na ba? Mahal na, sa kahon na, pila lang man, 13, 12, nagtako pa rin sa mga pulo mo. Tuod no? Subong niya gataas, lanat nila, ka nagmahal na ganyang presyo sang balot, Ang doon, subong masyado kita, agad tenoy, doon na masyado tenoy, subong kinabahan beligyan nila balot na gidlang aksyon ereka. Yes. Mayo ni basta namit lang bala ang langgaw, kung may iligagin magkaon, buta mo lang langgaw, sabaw higupon mo, baw, ti sampat na ako matulutugnaw ang panahon na. Subong gabi nga rin abi, nag-ulan mong amo gina medyo kay nasang turo temperado, wala ni dyan sinyali sa pag-ulan. Gani. Pagpatak kay nasang nga dulom-dulom, nakibot yung gulpib lang nabubong ulan man. Nagtipon guro sa kalangitan, tapos pinagwanta, nagtulog iluha ya, naguraag, pasiyaya kundi ngoy-ngoy. Kaya mo na nag-ulan, karon nga gabi. Pero subong naman ito niyon, samtang ito nag-report, wala gid. Wala gid may nagatulog-taliti, wala gid nagabunok ang ulan. Nami gid ang panyempo sa palibot sang syudad. Amo na nagakaon diri balot, dati birahilang hindi lang pagpatamaan kay para hindi magtaas ang kolesterol. Base na karon magbugat ang itang kogo, isinyalis na nga dapat gid magpaunay-unay nga daan. Damo diri baligya kay na sa may tubang blasang panasatik sa NGC. Oo. Damo di baligya eh. May nagabaligya diri nga mga balot, may nagabaligya diri nga mga finger foods. Sa mga finger foods diri, amo rin mga fishball, kikiam, tempura, na amo din kalabanan, baligya nila sa may Bacolod City Government Center. Pero matamat na ni sila, kay pila na lang kaming notos, curfew na mong mani, balot, tubig, soft drinks, hotcake, juice, amo rin baligya nila, ibang gapagita at chicharon, doon ay kagiriya kwaon, maybe, wag yung kita, baligya at chicharon na, do namin tanin ni pagpukag-bukong gabi, bila kung may mga churros chicharon. Kaya kiti, wala man masyado, bimi nagalagaw, dari sa may Bacolod City Government Center, isa baguro karason, nga doon masyado, di baligya. Kung namo tanin kitao, dre, damo mo na baligya, galing kiti, wala pa nila ginalaw, kumong ang COVID-19 para sa gyapon nga nagasaka, para hindi na maglagto ng COVID-19, hindi na pagalinan sa transmission ining NGC ground. So mas maayo nga ano lang temporarily, no? Damo ko man sila nga kadtuan. Galing kiti nang negosyo, apektado gid man. No, importante ba nagawalo bakal-bakal lang, damo man din piyado ang BPO company, kag may mga establishmento man dilapit, damo na di mga suki nila. Bong man niyo maalis na kako pulo pesos ba ang may panit na ha? So, nang may panit, pwede ka lang kabakal 5, mga 2 ka pesos. Kadabtang mas na pwede ka kabakal 5 pulo. Subong nga pulo, nag-isa lang kako pa. Wala na nga nagulabot sa ngag-ngag mo eh. Na, Diyos tayo lang ang kaon, ang kab. Ano nga nagkasulod sa buka mo dalang onto ni. Mo gina medyo mahal-mahal subong ang presyo sa aton nga mga balaklon. Sili nga gabi, may natumpilak na naman, gidang kayo wala mo sa kontra. Siya lang man nag-manayos ang salakyan niya. Ang basi man, masibla guro naglain, pamatsag ya. Tumpilak sa motorsiklo, tiwi mga injuries, action na reka. Alam man silingan, hindi dugay big, gidang gabi, kung wala may matumba, wala may maksidente. Managuro dapat halong gid motorsiklo nga daan di natong paktan. May gamay man din nga slide sang mo guma ito ga plak ginay ko inalian. So siguro ano lang halong-halong gid sa total mga ka-action ni binama do danlog ang dalanon kaya nag-ulan karon nga gabi. So mga four-wheel vehicle man hindi kita na magpinagusto. Kaya abin yung 4 na guma hindi ka malala-alang-alang kamo madisgrasya gid man kamo. Dapat halong gid, extra gid sa paghalong para likaw sa nanuman nga mga aksidente sa dalanon. Ga pangilay dari ang matulutugnaw nga nga may juice bala nga may dala nga may gulaman kag may gatas kali kitugnaw iba niya gahulas ning ila subong nga partner damo subong libot kami bala mga kalanaan alin dito sa may north sa may Mandalagan lapos kami diri sa may Bangka Metal busog kalabanan nga mga establishmento lakit na sa may Lacson nga area kay may mga customer gid. Ganun kay ang subong sang kalabanan, ila subong hilig inom, no?
ang mga sumsuman do hindi nila wala na ginalagas. Kalabanan yung subong niya higop gidya. Mapainit-init gid sang tiyan, bulong sang kakapoy. Kay do kakapoy ang bilog na semana. Kadamo gid balita nga damo mga durugoon nga mga insidente. Iban kapoy ka trabaho, kapoy kay blaunod ang bulsa. Temprano pa binag 31, no? 4 pa lang subong, lawig-lawig pa. Ang ulaton, 11 pa kadlaw sa mga nagabaton kinsinas. Sa may mga timpano, kagulilihi pag dati, buwas ang iban, kung 5 kag 20, pero kung 15 kag 30, gulugan ta lang og tanay sang paha. Mga kakson, amo na so far pinakauling nga sitwasyon diri sa palibot ng syudad. Tama tulad namin nga lugar pag ingaton nga ilaragway sa inyo tanan da sunana. Susunod kami na adlaw nakatambag ginaton kita kami areas sa mga development kin man mong diri sa Bacolod may mga bag-o diri nga ilagyan tangkay o mga kakson. So far mo na ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot ng syudad karon na detalye kay mantimera naman mga kapulisan nga nagpositibo sa COVID-19 diri mismo sa syudad sang Bacolod. Pero ano mo ginaguro ba sa nagakandak sila sang surveillance testing o kung swab testing mga ka-aksyon. Detalye sinaang hindi naging pagkalimtan sa diligid lamang dugay sa mga pag-brief report mga ka-aksyon. Sa tutanang nga matagpalmati, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas ng balatian sa ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa tara sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat ginaksyon dyan diya sa abet sitwasyon sa Metro Bacolod sa Friday night nato sila nga pagpanagad. Ang inyo nabatian nga report bago lagi ginadurong sa iyo sa karawan sa dito. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya Benitez. Naga-monitor sa aton si Major Benitez. Upo dira sa isa na makopdanan, amuman kay Jean Hisolgo and family. Kay classmate ko dira, Romero Pagsuberon, maing gabi Juanito Supersticioso. Juanito Supersticioso. Naga-monitor man sa aton si Athea Kim Iriman sa Morsha, check attendance lang. Sara Carlota Arasinday Siska. Si Noel Umanya, pa-check attendance lang sa atong siling pagpangalagan. Ang report man ni aksyon John Diaz observation sa atong siling Patrol 2.
dira sa Parmasya Bago kag Sir John. Pasay City, Bel Aong, mayang gabi. May gabi monitor ang taxi namon, gym taxi. O sa mga gym taxi nga mga grupo kag driver ha. May gabi dira sa inyo ang paramyaw ning kay Andrino Comida Butanas. 1-2 may gabi. Sa barangay Kabatangan nga porok-orok man si J. Karam. Jik Ramka, in short. Sa kay Dodge sa Serbino Quinto, para sila sa Maaw, nagapaurok-urok man, classmate Merly Dolido Magallanes, Jerry Azero Jr., Miresol Ticao, sa kay Vincent Palacios Ferrer, uy, ang akong amigo, ho. Pakaisa ni Congressman, karon Vice Governor Jeffrey Ferrer, my good friend Vicente Palacios Ferrer. Ginatamyaw lang si Vice Governor Jeffrey Ferrer, si Peter Alsosa, kag si Vice Mayor Narwin Havelosa. Kung di mo sala sa Sagay City niya. Sa punta Rocky Run. Ay, pertisi. Tuto Vicente Palacios Ferrer. Believe. Rinaldo Podreso, may gabi. Sa kay Sherilyn Oro Javier, kay Eliza Daniel Dicena Dunlao, kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, ara man gapaurok-urok. I-check tara ma-report lagi ka sa ato sila correspondent on the report ni aksyon na Roger Guting, line number 2 sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Fuse Report! Yari sa number 3 sa aksyon, Roger Guting sa reporter. May gabi, please come in. Yes, action na may galing kami sa mga action sa aton sa mga balita dire sa mga syudad sa Caric. Medyo nagtupak-tupak na inailang bulan pero may maging action na rin. Ang subong mga pulupaang magyapon dire sa mga syudad sa Cagdortia sa Negros Occidental. Sa mga balita na ton, duha ka mga persona nga nagkalapad to ng ligan si Manabla nagpiansa na kay natin nakagwa na temporaryo kahit mayara temporaryo sa Luwayan na nagpiansa sa 51,000 pesos mga alas 3:24 terno sa digit lamang hapon ini si George Arsenal nga sabihin ini siya ang litinado sa bahin sa kadisipipen kay Bagodman nga ginadakop ini siya sa tong nagligan nga si Mana sa nalipat ko kung ano kaso niya ni pero ang report nga sinigid lamang nga adlaw ni hapon pagwa nga sinirelease order alin mismo sa RTC Brand 60 sa kay Honorable Judge Gwendolyn Himenea nga nagamagdo nga inisya ang i-release matapos nga nag-post ang bill para sa iya sining temporaryo nga kailwayan na-release man last stress immediate na sinigid lamang hapon si Albert Terlado presently ini siya detained man kagagin release man siya good physical condition matapos nga nag-post man sang bill sa Amerika sa pilani 80,000 pesos
sa iya sining kaso da frustrated murder lang nga frustrated murder lang kaso yan mo. Temo ning ang kung attempted murder, no? Ang iya sining piyansa is 80,000. Ang iya man sining post nga bill para sa iya sining provisional liberty. Kag nagpagwa man sa order sa iya po ang RTC Branch 60 pinagi sa kay Honorable Judge Gwendolyn Menea nga i-release ini ang nainabitan man nga detained for detained person, no? Subong adlaw gid dunyo 4 kag gini nga hapon gid patigayo ng amo nga pagpagwa kini sa ila. Now sa balita paginato ng sinerek diriya sa syudad man sa Sagay may ara nga top 8 nga most wanted person gidakop kay ina. Okay. Sang aga o kung top di ka top 8, top 18 now ang ini nga persona nga gidakop nga lago kay manang iya sini nga kaso attempted homicide. Okay. Pero nakita ko din Nobel recommended. Ang report nga gidakop ini kay na mga alas 7 sa takmasang aga sinigid lamang adlaw June 4 sa sitio Catalbas, Barangay Andres Bonifacio, Sudad sa Sagay, si Willie Mansaligan y Plaza alias Biro, 68 anyos sa edad. Kagini siya ang residente sa sitio Catalbas sa Barangay Andres Bonifacio. Pero sa report by virtue of warrant of arrest nga issue sa RTC Branch 60 kag ang kaso ini isang April 18, 2012 pa ni. Dahil dugay na rin nagpirma si retired nga judge nga si Honorable Judge Renato D. Muñez sa RTC Branch 60. Now, ang nakibutang din nga Nobel recommended pero attempted homicide ang iyang kaso. Sa attempted homicide, bilabol man pero Nobel recommended gali kay ini gali actioneric ang violation sa iya sining pag-avail sa provision nga pagkatapos sa actioneric nga ini siya ang nag-avail sining provision while siya nag-report. Okay. So nahulugan sa liwas ng warrant of arrest. Kaya inang warrant of arrest siya na ipagwa sa korte, Nobel recommended na. So mula agati sa mga sa nag-avail sang probation sa mga parolado pag dapat mag-report gid sa parol probation. Yes. Dahil kung hindi mag-report actioneric, ang bulok na once in a lifetime lang na mo kaysa lang na sa isa kaya kabuhi mo. Gani. Nagitagaan kasi na nga privilege siya. Pero why mo iagin kakto, kay bulok ka pwede mo na actioneric nga halimbawa ang kaso mo release ka sa San Carlos na tapos nga nag-file ka provision. Kasi nagsabi nga dito ka lang sa San Carlos, kaya dito ko may buhay-buhay ka to, gato ka pamilya mo, pwede mo na i-transfer ka, dito ka ma-report sa parolang provision sa siyudad sa San Carlos. Hindi nga pabayaan mo lang, kaya kung pabayaan mo, matagaan ka rekomendasyon sa parolang provision officer, pagkatapos sina mahulugan ka sa warrant, Nobel recommended na. Hindi ka na gidya maka-angkon pa sa sansa, nga maka-angkon sa temporaryo kailwayan, kasi pinabayaan mo na ang privilege nga ginatag sa gobyerno na to under sa Department of Justice. Dapat ulit ay manaksineric ang palibot sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental sa karon nga Biyernes kag buwas Sabado naman. Pwerte ka na sigla sa mga adlaw. Sa mga tumagulong nga report, balita, informasyon dari sa may syudad sang Cadiz kag norte nga bahin sang probinsya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gotim nga report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat ginaksyon na Roger Gutib. There you have it, live report gikan sa Northern Negros. Ang balita naman ni Aksyon Roger Gutib, ginadulong naman sa iyo sa Kalabang sa Life Extension Clinic. Libre ka medical check-up, Lunes hasta Biyernes. Opods. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay
at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna Rejan Tan Villalon, si Dennis Richard Tibor Roma, kag ang AFC family. Kay classmate Merly Dolida Magallanes payong gabi. Kay Jose Mongcal Torilla, ha? Sa kay Narisa Ruiz Ilara or Ilare. Conde family sa Barangay Alianza, Bago City. Retamio Camonilea Mi Conde. Milagros Morales, mayong gabi. Sa kay Nanette Balinsoy Lopasi. San Enrique, Pamilya Balinsoy Lopasi, Jaime kag Buena Flor and family. Lain kay Nanette Balinsoy Lopasi. Sa kay Nene V. Abkasa, Pamilya Haleco, Kasipi Juarez, Rahil Solinap, Stone Heaven, Dendin Lacson. Ani iuli ang wallet nga nawigit sa Granada ang duha ka ID license. Siling ni Nene B. Nawigit daw. Ayos! Alis sa report ni Aksyon na Roger Gutib, si Aksyon Percival Villamor may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Alang-alang signal ni Aksyon Percival Villamor sa atong siling pagpangalaga diri sa Aksyon na Night Patrol program. Sa kay Milili Uligo dira sa may tangob da, may gabigid kay Sir Jigs, no?
Ibonibot sir sang Germany, chik attendance lang, nakashare na siya. Totoo ni Gordonda, may gabi. Sa Las Piñas City, si Buddy Labrador Jr., Jocelyn Libon Dispoho, Mimiko Mansya sa Takuling, may gabi. Lourdes Blaser, mayong gabi. Elizabeth Malaka Gamala, Alex Montesa, good evening. Aquarius Maldita ako, para siya sa Hong Kong. Nagapamati gid sa pamilya ni Sir Jakes da mayang gabi gid kamay na dira nga pag paurok-urok pamati sa aksyon Night Patrol program. Kay Tuto Joko ni Esteves, kay Egzy Esteves and family, happy listening. Monitor sila. Sa kay Mikaela Gilaran sa Jeddah, check attendance lang. Sa kay Ninya Medes, kita miya ko si Melvin Medes, kaya pamati kadagabi si mo sila nga programa. Daghang salamat. Sang inyo dira nga pagpaurok-urok. Pamilya si Balyosa Sienda Teresa Ibi Magalona, Vanessa Emayo kag Komari ko Elizabeth Malaka Gamala, Padiko while on duty John D. Gabito, alin kay John Biatin Sivalios, si Ray Bonbon, natamyaw lang ni Nay, may lang nga pagpaurok-urok. Ray Bonbon, alin kay Nay. Kami siya nga niya, no? Nakabalik ang aksyon ng patrol with we, kabak balik ka report ni Aksyon Jan Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante, nga mga pahibalo. This news sponsorship. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagbalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pag... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato balagad maayong gabi dira kag-greet ko lang mga si Valios family sa Senda Teresa Ibi Magalona. Nabasa ko na kay Naglini kay Kwan kay John Biatin si Valios no.
kay Vicente Similiano da. Sa iya nga mga ka-breaks dira sa Chicken Hotel. Padayon nga naga-monitor kag kamati diri sa inyo sini nga palatuntunan, no? Salamat gid kay Toto Noel Amar. Belated kon happy birthday sa buong adlaw. Birthday sa buong no? Salamat kita. Balikata ito sa mga patrol, 2 Crosswell Patrol. Balikata si Action Jan Diaz sa final report sa atong sininga pagpangalagan. Monitor mo sa aton si Eva kag Joel Sangko and the kids. Salamat gid kay Inday Eva Sangko kag kay Joel Sangko and kids. Dayon nga nagaparo-koro kay Barangay Kapitan Madirin Diaz ang Barangay 18 ha. Kay kumpare ta Jonathan Diaz sa mga residente dira sa Barangay 18 mayong gabi gid dira sa inyo ha. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol, field report. Yari sa Action John Diaz sa report. Balik ka sa Patrol 2. John, please come back. Nagpositibo aksyon na sa COVID-19 ang 6 ka mga field training personnel nga nadestino sa Police Station 5. So kay Bacolod City Police Office spokesperson Police Major Sherlock Gabana, ang 6 ka mga FTP ang karon nagapaidalom na sa quarantine. Sa record ng BCPO, nagdangat sa 105 ka mga kapulisan sa BCPO ang kabilugan nga nagpositibo sa COVID-19 apang na-recover na ang mga ini kag nagbalik na sa trabaho. Sa karon padayon ang contact tracing sa police station na number 5 kay wawag matibigayon sa surveillance testing. Samtang ginakabig naman diri sa Bacolod City Police Office nga isolated case gid lamang ang mga kaso nga naghalutad sa palibot ng syudad sa Bacolod sini nga semana o kung rin pabi ng ligad nga semana aksyon Eric Sododri kay BCPO spokesperson Police Major Gabana nga tikalamanan sining mga kaso ang planado gidman o kung may yara gid motibo sa likod sang krimen. Pagpapadiri ni Gabana nga kung ikomparar ang statistics ang crime rate nalikdan nga tuig sa karon man nga tuig sa pareho man nga binulan do kaangay lamang ini aksyon Eric kag wala gid man nga nagtaas ang numero sang mga kaso. Pero pagpatag diri ni Gabana nga ginatingwan gid sa mga kapulisan nga masolbar ang mga kaso agad man nga nahimos kag mahatagan hustisya ang mga persona nga nagkamatay. Matihan si Police Major Sherlock Gabana ang spokesperson
sa Bacolod City Police Office. Ang inyo diri sa aton mga kapulisan sa publiko, nabila sa mga pamilya sa mga mata nga nabiktima sa mga kaso mismo nga mag-cooper gid sa kapulisan kag mahimo magatag sa mga impormasyon o detalye nga makabulig man sa pagpatigayon sang investigasyon. Balita gikan sa Bacolod talibot sa Bacolod Action John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kid aksyon John Diaz. May gabi dira kay Mimiko Mansya sa takulingka kay Lourdes Blazer. Naga-monitor gid kay Frank Hennessy. Para man naga-monitor sa ato sini nga pagpangalagad. Salamat kid Patrol 2. Salamat kid aksyon John Diaz. There you have it. Ang kabugusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program. Friday night kay edisyon. Balik ini buwas Sabado. Ato sa ring mga patrol unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi aksyon John Diaz. Back to back sa atong piloto aksyon Nino Bogina, aksyon Roger Gutin. News Center action ang Defensor, technical partner Studio A, broadcast engineer Nelmar Madera. Backup dire kay security guard Tunong Panwa, back to back kay security guard Campaner. With IT expert action JM Baikin. Transmitter control tower sa Barangay Talog Sirad Sang Bago si broadcast engineer Chief Engineer Noel Peñalan, back to back kay security guard Rene Cordoba. Saka sa mga station manager action no na Magbanwa, production chief news director Rex Cantong, ang iwalakat ng Kurman Action Night Patrol program Lunes tugtog Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat atis magtulog magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. TTX 500. Rosel. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,